Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samlasay 57. May gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Ari sa aton sa nga linya ang pagbabalik. Kumusta na ni si Sir Dave ka? Sir Dave, may gabi na si mo? Yes, mayong gabi si mo, Sir Bry, kag sa tanan niya tagpalamati, no? Daw pasinsagid, bago lang kabalik. Oh, okay lang. Salamat na naka-recover pa ta. Okay lang, maintindihan taga na sitwasyon, istoryahan ta na karon. Sa liwat, no, yaring ato lakat sang panahon, Mayo 27 to 8, 2021. So, sa gihapon Intertropical Convergence Zone, o kon ITCC, ang padayon niya nag-apekto sa Mindanao. Samtang easterlies naman ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. So ang Metro Manila ilakip man ang ibang nga bahin sang pungsod Pilipinas makaagom sang kasarangan nga panahon luwas ang umalagi nga pagumguom kag ginipag-updan sang naligwin nga pagtapa sang ulan tuga ini sang Intertropical Convergence Zone kag easterlies. Ang Southern Luzon naman ilakip man ang Visayas kag Mindanao subong man sa Central kag Northern Luzon maka-eksperyensya sang kasarangan nga panahon luwas ang umalagi nga pagumguom hindi pag-updan man sang naligwin nga pagtupa sa ulan dala naman niya sang east to southeast or ang intertropical man sa gihapon naga-prevail sa iya no Action Bry. So ang diriya sa aton sa Negros makaagom kita sang magal-umo na kalangitan kag ini pag-updan sang lapta nga pagtupa sa ulan mostly in the afternoon kag sa kagabihon, Sir Bry. Ang aton nga sitwasyon subong Sir Bry, labi na gid sa aton nga mga utod nga ara sa kilis sang kasubaano nga magulo aligmat man kag sa mga posible nga pagtaas ng tubig tuga sa nga mga intertropical convergence zone nga naga-prevail subong sa aton sa Pilipinas. So may dala ni siya nga pagtupa sang ulan, Sir Bry. So isa kita diri nga ginapahalong ilabi na gid sang pagtupa sang ulan kay dala kita diri sang madamon nga galom kay ting aton nga
ITCC ari ni lapit sa Mindanao. Mhm. That is why nga kung lang taon nato ang aton nga tawag ni ang aton nga satellite and surface data, makita naton nga naga-approach ang madamol nga galom kag amo ni siya ang nagatuga sang ginatawag nga pagtupa sa ulan, Sir Bry. Mhm. Kaya pa? Kaya yun, Sir Bry. Levisan nga trabaho tani, Sir Bry. As long ang makaya, bumba. Bumba. Mundo hindi makaya para sa ligad na emergency na loko. Nagloko pila. Ligid. Amo to nga Mailang gani. amo to nga pinangita tagi ka daw pila ka Huwebes, Biyernes to. Gani. Lain gito sitwasyon na Sir Bry kay tayo ka duty to that time to ginagawa tataman la ang lain tamat sa kay tikaya taman lang silingta. Gali ang sukot gali perte. Mayo lang kay daw may mission pataguro hindi wala kita to na puruhan sang kadua kung may emergency mo. I see. Pero tika subong okay na? Okay na. Okay naman gali kay hindi lang gid ko expose sa grabing aircon ket nga grabing barukoy ko dayon. Si balik ang akon nga ano dayon. Lukbat sang ano ko. In fact kagina gani iristahan naman ko ni Dr. Mugol nga iatag yan nagig ko refer yan nagig ko sa Mayo nga doktor nga sa pulmonary nagig pala kaya mo ni subong nga ginabatsyag ko nga daw gaka-lax of oxygen ko. Pneumonia. Di paborito gini sa galit ko COVID-19. Oo. Oo. That's why nga why di ko ka naligad bisan open sa mga Facebook ay wala sa akon to hindi ko gusto mga palapit na mga ano ko man mo. Kaya gina-separate kaning akon data utensils ng ara ko sa balay sa pamilya ko. Hindi lang na magpasayang-sayang gid ko din nga mga kuana. Rekta puli kag trabaho lang danay. Wala, diri lang gid wala man siya yung nagpalagyo ko tuman sa piya kari ko daan namon nga office kay diri hindi masyado gid katugna dito kaya kagabi grabing binarukoy ko to mutungan daw hindi ko to kagwanta. Sige, salamat gid sa pagtawag diya. Do sang ligad to, sa lingkod do nang indulaan na kali si Sir Dave do di na kami plagya sa Bangga Saxon Radio di ha. Gani. Ginanot na tagani sa surprise ang amigo tanga wala man tay hindi taman sa mabasol mo. Kasi wala man sa kan sindi sang aton ning rules niya sang civil service no inang implementing book ni sa sang book 5 ni sang executive order yan sang omnibus rules leave ni ba. Di kay kung mag-emergency ka lang unahon mo pa nang mag-leave ka kundi unahon mo pa hospital sa mag-leave ka di ba? Gani pag-report mo na ara na sa section 50 makita na daon sa mga utod sa bala gusto nila mabalaan sa mga taga-government nga nagatrabaho nga kung magbalik tingala sila nga wala ga file leave nga nakalito nga wala ga file leave. So, hindi pa na sila ka file leave it is because nga wala pa sila nagbalik sa trabaho nila. So pagbalik nila amo na sila maka-file leave. Alangan mahambal ka ma-leave ko kay dason adlaw mataas pneumonia ko. Gani. Okay lang man na okay sa usod nga wala pa sila kabaloy ako ano mo. Kita mo na. Pero pero mabalik ka man to sa panaad kun okay na gid ang imong sitwasyon. Dito kay mo tong office nyo gid mo, na? Mabalaan ta na ni Sir Bry kay do hindi na wala lang ko kabaloy no kay agabay pa mga tapos na nga ako nga sa likod ko lang ginabatsyag ta sa tugnaw hindi ta kasagwanta. Look bagid ja. Sige. Salamat gid Sir Dave. Salamat gid sa pagbalik ka, no? Gani man. Thank you man Sir Bry kag law naman ko gani simo mga jokes taga sangga daw gani Sir Bry sang nato nga time nga kalain ako hindi ko ginawag ambal ko siling ko mga patawa tawag sa kadumduman ko man kapin pa gali kay wala ko ginasugiran sang upod ko way kay gid abi way kay gid nag-text or chat abi nga mo na sitwasyon mo di mangita-ngita man ko sa imo day ang time nga to wala ko na kung makaano sang cellphone ko wala ko naga-focus sa mo na gina-focus ko nga akon nga ginabatsyag kagalingan kay duging nakulbaan man ko da mo na ngayon kaupod ko gani nga nagaparehas man sa akon nga pneumonia taga-bata man nga si LD Escobar napatay gito saya kaluoy dito pa yung kulbaan. Sige. Sige, thank you, Ged. Salamat. Thank you. Good evening, Saliwan. Good evening, sir. Sige. Action Firing Line. Salamat, Sir Dave Kuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division, mga kaksyon. Tiyan mo na, ang sitwasyon sa aton sinilakat sang panahon sa mga utod tanga nagapuyo sigad sa baybay sa dalom sa Taytay kilid sang kasuban kagabakisan. Alerto lang, 24/7.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:07 na sa aton sila nga pagpangalagad sa buong adlaw. Webes na kita mga kaksyon, yari na sa Mayo 27, 2021 na. Bukas na aton sila nga Facebook page mga kaksyon sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus aton sila nga Twitter account. Ang aton text hotline 0963-7570874. Ayaw lang ko sa mga nag-message sa aton 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan-tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tom-Tomlas 9 ang takna suning gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Aring balita subong nga makakululbat la kulukugmat na maliwat ho kay ang Negros Occidental naka-score na naman sa pinakadamo nga COVID-19 cases subong nga adlaw. Naglabot iya ang local case sa 137 samtang ang LSI ara sa isa. In short, 138 mga kaksyon. Samtang ang Bacolod naka-score kag naka-record sang 114 sang local case mga kaaksyon kag 3 ka LSI. 117 man. Baperting kahapon do nagnubo-nubo subong bumalik na naman. Aksyon Firing Line. Halalong gid mga utod naton kay hindi lahog-lahog si COVID-19. Kanamo sa mga kilala ta nga naga-share sang ila sining eksperyensya kung ano kabudlay ining si COVID-19 kung mag-igo sa isa ka tawo, labi na gid kung ikaw may ginabatsyag na nga eksister. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita mga kaksyon kahapon ginbalita diri sa Aksyon Radio atong isa ka lalaki nga nagpanglabo didto sa syudad sang Sipalay, duhagin ang pinatay niya kag isa ang pilason. Aksyon Firing Line. Kay nasang aga gin-inquest na ini nagpangatubang sang kaso, isa ka kaso nga murder kag isa man ka prostrated murder. In fact, double murder ini pero isa lang anay gin-file subong kay ang isa nga ginpatay niya ang death certificate daw ay panag-abot
So irregular filing lang anay, no? Regular filing lang matabo sa to, pero ang atubangon niya sini double murder gid mga kaaksyon. Action firing line. Ang ginhalinan sa to, suno sa iya, ginunahan niya na pamatay ining mga biktima kay daw siya pa ang patyon na batian niya sa mga kuan guro guni-guni. Action firing line. May ginpatay man siya gali man nga paryente sining pinamatay subong sa nagdugay na to nga panahon. Tiyo, grabing pinamatay ho. Pinanglabo kag buno ini gamit ang binangon. Action firing line. Bagid balos kontra. Anyway, sa iban nga balita mga kaaksyon, sining nga adlaw ginpapanaog na ining isa ka bangkay sang ginaligar miyembro sang New People's Army nga napatay sa engkwentro sa tunga sang Philippine Army dira sa may barangay Buena Vista, syudad sang Himamaylan. Action firing line. And dire sa Bacolod, dumanyo to nagligad nga adlaw nga maging luthang o kon gabi nga maging luthang dira sa isa ka gate sang lodging house sa Singkang Airport. Unang report, love triangle. Pero subong droga na naman. Action firing line. Kini nagapuyo sa binalbagan ti clarify, klaro karon sa nga police station number 8 mga kaaksyon nga hindi love triangle ang sa likod motibo sa pagpatay kundi illegal nga droga. Action firing line. And mga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, ginkalipay iya ni ABC President Lady Gles Gonzales nga maayo na subong ang acceptance ang ila sini vaccination campaign sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Samtang nalakip man sa hinunanon sa mga barangay kapitanes or ni Councilor Gonzales mga kaaksyon ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga tutukan kag pandakpon ang mga barangay kapitan nga wala nagatrabaho kag pagbantay sa ila sining area of responsibility nga ang mass gathering nagapadayon sa gihapon. Action firing line. Diri sa Bacolod mga kaaksyon, si Kapitan Palmada sa Punta Taytay, halong-halong kagidkap kay kung Domingo, sa pagkadamo, tawag dira sa baybay sa Punta Taytay, kung ako sa imo, amo ning grabe nga mass gathering dira, siguro temporaryo, anay guro nga isirado na ng mga beach resort. Action firing line. Oo, mapiktuhan gid man ang ekonomiya kiti amo ni pero ti anong lagson tada kon damo kita mo pero padayon ang pagsaka sa numero ni COVID-19. Action firing line. Balikan tanay karon mga aksyon kay na interview naman Action Art regarding sini diri syudad sa Bacolod. I-check taman karon sa probinsya kay ang sa probinsya nga mas gathering Action Oliveria illegal pa. Ano ni? Bulang. Action firing line. Bulang, hantog, pusoy, kung ano-ano pa dira, ammonia. Dumduman nyo may nagpositive nga tao, Action Oliver. Why ito yung nagpositive sa trabaho ya? Positive sa bulang. Action firing line. Lala mo na Action Oliver, sinyas ko na si Mokron. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad sa probinsya, ang upaho, ginisyuhan sang show cause order bangod sa sobra 1 million pesos nga wala mabayaran nga catering services. Ay, ginano nila ning kwarta. Action firing line. Ano klase kinananay ni nga daw isa kamilya Action Oliver ni patyanay kaon. Action firing line. May malaon na karon sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Borden. Action firing line. Manglugayawon ko gamay lang mga balita dito sa national mga kaaksyon. May isa gidya ka Pinoy nga napatay dito sa pagpangluthang niya sa San Jose, California, mga kaaksyon. Action firing line. Gin-confirm ini sang Department of Foreign Affairs mga kaaksyon, Philippine Consulate General nga may isa ka Pinoy nga nalakip sa 8 nga nagkalamatay sining pagpangluthang sa isa ka transit employee didto iya sa California, America. O sinigid lamang ti gapadayon pasubong ang pag-imbestigar sang kapulisan. Action firing line. Ang gunman nagpanginmatay man na. Dako mga biko gani diri lang nagakatabo sa Pilipinas sa mga kaangay sini didto sobra pagid yaw. Sa Pilipinas di ginapaniro ya pamilya lang kon maglain ulo ya. Didto ya mga iban nga tawo san sino na lang ho. Action firing line. Budlay no. Pero ang natabo to sa may sipalay to nga nagpanglabo to siya. Ginadudahan man to sa mga pumuluyo Action Oliver nga to siya naglain ng pinsar niya.
tipin ng labo ya, balya, ginunahan kusla kay do ako pa yung patyo nila. Action firing line. Grabe no, mga utok subong sang tao no, grabe na ginang igo sang kwan guro, inom, demonyo o kuno nga sitwasyon dira. Action firing line. Samtang speaking makaksyon sang ginatawag naton nga ayuda, no? Ari makayuhom gigita sa Action Oliver kay nga nami isang reporta nga ara aprobahan sang Kamara ining 4.1 billion o 401 billion pesos nga Bayanihan 3. Kag ang masobra 200 bilyones Action Oliver amo tong ipanagtag sa mga pumuloyo sa mga Pilipinhon nga kon pila kamo kabilog da sa sulod sang puloy-an, example 5 kamo pati kabataan nyo, tag 1,000 kamo kada isa da 5,000. Action firing line. Bisan ikaw pa tag-iya sa pinakadako nga negosyo diri sa Pilipinas, nalakip ka Action Oliver nga hatagan 2,000. First tranche 1,000, ikaduha nga tranche 1,000, 2,000, no? Amo nang unod sang Bayanihan 3. Hambal ko to sa inyo, bla. Interview ko man gani si Law District Congressman Greg Sataya nga bisan si Lucio Tan dalahig siya sa pagbaton sining 1,000 or 2,000 pesos. Action firing line. Sa word palandaan nga Pilipinhon, tanan nga Pinoy. Bisan pa gani arang gasipa gani hambal ko sang latas dalan, kiti Pinoy man siya, kabaton siya 1,000 ya. Action firing line. Sa pagkanami nga balita, no? Or 2,000 gini mo, no? 2,000 gid. Now, subong sa Kamara, do okay na gid, no? Kanami na gid sang lakat sini. Imagine mo na nga 290 masobra pa ka mga kongresista ang gusto ya Action Oliver nga principal kag co-author sining nasambit iyang bill mo, nga hagna mo. Ay initanan daw papapugi points lagi di Action Oliver mo. Action firing line. Kaya nagahilapit ang eleksyon nga naghambal ako nga papugi points lang. Kabalo ka Action Oliver. Wala pundo. Action firing line. Galinong ba sa nga ako principal author ko da, ako ma-author ko da. Tanan mo, bululuto, waya duro gamo Hambal ko to gani, majority na dayo mo, agatahos do anong malang takway gadahog sa imos ni nga tutunlan ko magkaon ka man ini nga klase sang hagna man. Action firing line. Ini nga naduso da, grabe iya mo. Kundi okay na, ara na sa second reading, pagkatapos sinigala, kuan mo, padala sa Senado, plenaryo, Senado, Presidente. Igo murahon Action Oliver sa Bureau of Treasury. Wala kwarta. Action firing line. Sus, Ginoo, patawara. Di subong ang baliga, palak lang sila sa gikakwan, sa gikahimos na. Tiyang baliator ni Harry Roque, sang presidential spokesperson nato, no, ni Duterte. Probado na sa second readings Kamara mo. Hambal kong nikatahos ini mo. No. Di karon gahulat ang economic team regarding sini. Imagine mo na nga, way gali iya pundo ini. Action firing line. Pasaron lang nila, at least mapapakita lang sa mga tao nga tiyogin pasar na mo ng pinakanami iyang ginaduso dra mangin layis Pilipinas, makatilaw kita taran-taran sini. Ti pasar. Grabing palakpak sa mga tao. Grabe. Ang amon nga nagkuan gidyaw, nagbuto gidyaw para gisaton. Igo murahon, wala pundo. Action firing line. Pero na yung panagtag nila ng kwartas bulsa nila. Di subong ma-booking anay na ning obra na to, hindi tiya pagintuon yung pumuyo. Action firing line. At least tonight, kabalo ka mo nga mo ng sitwasyon subong. Hambal ni Atty. Roque Drio, sa 4.5 trillion pesos ng national budget for 2021, lan tawon to anay kon may ara da nga makuha nga pondo sining 216 billion pesos nga ipanagtag sa 110 million individual nga Pilipino. Action firing line. Imagine mo na, sa 165 billion nga Bayanihan 2, lan tawon man to namon. Kung may ara patubilin kay dito takuhaan kung pwede. Kaya ang Bureau of Treasury naghambal na kay namakaksyon nga wala to ya kwarta sa sulod to. Action firing line. Ti mismo gani ang presidential spokesperson nagalibog ulo ya kun din pangkwaon ni. Kay wala pundo.
Kundi karon nagkala-sakpan kita tanan-tanan sini. Action firing line. Excited pa naman ako nga makabaton ako sang 1,000 iya. Hambal ko sa inyo, kung pulo kamo kabilog da sa inyo sinipuloy-an, bisa naga-edad pa lang sa isa ka tuig bata nyo, nalakip na sa 1,000 pesos. Di kung pulo kamo da, 10,000 ang patunon nyo sa first tranche. And the second tranche na naman, another 10,000 na naman tumataginting iya tadi kung tani nga 20,000 pesos. Action firing line. Igo na to kiban, suliton ta, wala pa pundo. Action Brian Warden. Action firing line. Amo nang istorya sila mag-action, so wag tayong umasa. Baka paasa lang ito. Action firing line. Pang pogi points lang sa mga kongresista naton kay nga nagahilapit ang eleksyon. Ti amo ginami ginmantani mga kongresista ta kay ti amo ginmaning trabaho nila maghimo sang laye, mag-amyenda sang laye, magkunano himo ola party laye sa Pilipinas. Amo ning pinakatrabaho ginila kuntani mo diskusyonan ang mga kunano-ano dira nga dapat naton himo. Action firing line. Dira lang ko anay kay basi buwas makakita man sila pundo kag may ipanagtag Action Oliver. May ginapulopat-in-pat-ina na kutani to nga balaklo sa 1,000 Action Oliver. Bugas to tani nga tunga sako mo. Daw Rosana pa to siya namit ni. Igumurahon may tunsis panigali ko igli pundo ho. Action firing line. Hindi niya amo nang ambal na to sa ligan nga ayaw jud mong pangutang usa diha. Na ay hindi kay ka mo pagpangutang kay basi malabuan gi ka mo sa ipangutangan nyo kayo ay igli pundo ni. Action firing line. Sige. Ang ibang nga balita maka-aksyon sa aton nga pagpangalaga dito sa national. Update lang ko gamaya, no? Sining COVID-19 kay this day, may aras ang 6,483 ang bag-o nga kaso. Nagdulong ini sa 1,020 o kon 1,200,430 tanan. 48,109 ang aktibo. Ang naka-recover diri 1,139,942. Ang patay 20,379. Action firing line. Ari ang iban nga balita maka-aksyon dito sa national kung bakuna ang paghahambalan. Ang bakuna sa Pilipinas according iya sa DOH yara na sa 4,495,375 doses mga kaksyon na kabilugan. Kag ang nabakunahan yara na sa 3,466,313. Ang kompleto na diri nga nabakunahan inang tapos na sa first and second dose mga kaksyon, nagdangat na sa 1,029,061. Na? Di mayo man na, nagdamaat amat damo. We need to bakuna nga 70 million Filipinos para malabot na to ng ginatawag nga herd immunity on November or end of this year. Action firing line. Ti galing kay diri sa aton Action Oliver, damo na gid ang gusto magpabakuna biya prangkang istorya. Ang problema kay wala bakuna. Action firing line. Way bakuna subong di kulang bakuna ta, no? Diri sa Pungsod Pilipinas. Kay nagaalalabot na diri sa aton, waslik na lang na di sang ila sulusobrato. Action firing line. Oo, way gid ta diya kay nga ati syempre mga dagko, mga manasyon to nga mga milyonaryo Action Oliver ya. Gina-hold na to nilang bakuna ya. Pag naga-produce pa lang to si Moderna, si Pfizer, naga-produce pa lang. Labi na gini mga Sputnik 5 ni AstraZeneca, ga-produce pa lang to gagaling pa lang to sa ilang laboratorio ya, ginabayran na naidaan sa ibang nga nasyon to damo kwarta. Action firing line. Ambal ko sa inyo dito sa Europe, di sa ni Matinion Action Oliver, kahilway na sang tao to, near to back to normal na sila. Nga nahambal ko ina, ang National Basketball Association Action Oliver kundi playoff na subong buta na tong Coliseum ng Action Oliver. Action firing line. Why na punong-puno na to ya? Why na to ya sang nagapanago pa kay nga na-vaccinate na sila tanan. Vaccinated na sila. In short, wala nang kulba pa kay na-vaksinan na sila. Diri sa Pilipinas damo gusto ba vaccine, problema sa aton di wala bakuna. Action firing line. Okay, Aryo, kay diri sa Tonya sa Pilipinas subong, masako kita ya sa dakpanay kung wala nagapatuman sa ginatawag naton nga mga mask abi. Action firing line. Kay ang DILG kag DOJ, gina-finalize na subong arin din na nila og lahog ya.
Di na ni kay huluhambal lang ng Presidente Rodrigo Duterte, ha? Ang DOJ kag DILG finalize na subong sa pagplastar nga ipapriso na gid ang mga violators nga wala nagasuksok sang mask mga kaksyon. Action firing line. Ining palayag ni Justice Secretary Minardo Guevara Guevara kag ni DILG Secretary Eduardo Anio may kasugtanan na diri ginaaprubahan na ini, na? Ginaplastar na tanan, guidelines ginahulat na ini. 9 hours man nga ang kaso nga imo atubangon o kon 9 hours ang imo sini pagkapriso kung madakpan ka nga nagbayular ka nga wala nagsuksok sang ikwan sang face mask nga ini. Action firing line. Sigurado ko ang nagapamati na subong nagaigham. Na di siyam malang gali ka oras gali. O, siyam ka oras. Pero maga-epekto ini sa imo personalidad kag background labi na gid ko nagapangita ikaw sang trabaho. Action firing line. Amo ginang pulopat ina nyo dira abi nyo lang ha. Lawg-lahog lang kamo nga face mask lang ini. Dako nga epekto ini sa inyo kaugalingon mga kaksyon if in case gid man nga makasuhan kamo sining pag-violate nyo nga wala suksok sang face mask. Action firing line. O, kag isa pagid karon nga ginaseryoso ni Presidente Rodrigo Duterte, amo ang pagpapriso man sa mga barangay kapitan nga wala naga-perform sa ila sinitag sa tagsa ka mga barangay. Action firing line. Anong ginatutukan gid diri ni Duterte mga kaksyon? Amo iya ang mga mass gathering sa ila sini nga mga nasakupan nga area nga si barangay kapitan daw wala lang iyak balo. Action firing line. Pero kung isipon, tagid kaluluoy man yung mga barangay kapitan mo. O, di man nilagwan. Imagine mo kung imo barangay, butang ta barangay Villamonte, ikaw Action Oliver. Hamako mo ka na udako sa Villamonte, Bacolod. Do isa na niya kabanwa kung gustuhon, gid. O, isa kabanwa na niti. Amo man ang libot ni Kapitan Flores da. Action firing line. Do kapoy-kapoy man guro, mas nami guro nga magpatindog sila sa mga task force disiplina, task force group dira abi nga magatutok sila purti. Kung ang isa ka lugar like Bacolod nga highly urbanized city, mga tao di international, ayawan ka diya bantay. Action firing line. Pero kung hungdon gid sa aton sila nga mga public officials, mahimo nila ini. Sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipapriso ang mga barangay kapitan nga wala lantaw sa mga mass gathering nga ini, dapat mahinalungon kamo no nga mga barangay kapitan. Action firing line. Sa San Carlos to, tingala ko man nga daw grabe kung kisa pagsaka to Action Oliver sang numero sang kaso nila. Naglabay ko to kahapon. Mga tao to galinaga wala ma-face mask Action Oliver. Action firing line. Kabataan, siling ko no doubt. Kung nga daw ka grabing local case nila di. Gali nagsanay sa tunga sandalan, wala mga face mask. Mga may edad na, batanon pa, tanan. Magluwas lang kung nara ka to sa may dulo downtown, nila daw ka seryoso. Pero kung dito ka sa may hilit-hilit, waya. Action firing line. Tidin gahalin abi ang local case kung nara sa mga hilit-hilit nga mga kaiping-iping nga mga balay. Domus na. Action firing line. Now, kon ini nga mga tawo, hindi mo ni sila makitaan dira, kag paipoy-ipoy ka man kapitan, kaya na tak-an ka na abi, sang sagi kasaway, tuod ba na, tuod mo? Kay mga tao ni may mga buot man ni sila ang sagi tagid bi ka basols kapitan din, no? Action firing line. O galing kiti, puder na yan sa kapitan, kag may otoridad sila magpangsaway. Oo, ti subong ang natargitan ni Presidente Rodrigo Duterte, amo iya ang mga barangay kapitan. Action firing line. Tidiri sa aton sa Negros Occidental, hindi malang iya kay lagaw-lagaw nga wala naga-face mask, ang pinakalala diri sa aton subong, amo iya ang sugal nga ginadilian. Action firing line. Amo niyang grabe nga mass gathering iya sa mga bulangan, sa mga nagapusoy, kung isara pa sa mga bilasyunan. Action firing line. Amo na ding aton iya sa pagkanamo diri sa aton now. Kaina diri sa Bacolod na interview na sa Action Radio ang ABC President, angot sini. Ti may mga inistoryahanay na sila diri. Diri sa Bacolod, kabalota may mga bulang-bulang mading sikreto man mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Nagawagawa ka mo bla sa mga bulo barangay, di.
Kay may mga bulangan na nga gagmay, nga dira lang sila nagabulang-bulang, lusok. Action firing line. Lusok tawag sina. Tikon may bulang dira, mas damo pagid bulang sa mga uma-uma sa mga banwa kag syudad nga mga hilit-hilit man kay didto makakadto lang sila tunga sang kampuhan to nga daw kasulo sekreto didto sila ga tinakdangay ka bulang iya. Action firing line. Pero ano ang tikang nga himuon dire sang aton sini mga barangay kapitan? Ano bala ang mando karon sang ilaman sining leader sa mga kapitanes dire sa probinsya sang Negros Occidental? Action firing line. Sugot bala kamo sini, no? I-try naton nga lang buton abi ang ila sini nga presidente mga kaksyon, ang ila sini nga ABC president sa mga kapitanes dire sa probinsya sang Negros Occidental kung ano ang ma-advise. Ano nga mga communication na subong ang ipalabot niya sini sa mga barangay kapitanes kiti kalapad-lapad sang Negros Occidental. I understand may ara kita sang 640 plus nga mga barangay diri sa aton. Action firing line. Amo na ya kadamo mo, no? So ano may meeting bala sila kinanglan pablabitingon or ano nga mga pagsaway abi nga himuon sa mga kapitan ta or anong mga mandate sini? Action firing line. Amo na da maka-action pangitaon ta. Pero kung isipon tagad without the communication from ABC President or sa mga alkalde nila dira, dapat si kapitan iya may ideya na ni sa iya sini nga trabaho mo. Action firing line. O tiabi check naton sini matinion kung anong naglabot yung communication sila. Online sa firing line. Sa aton nga linya maka-action ang board member, ABC President sa mga kapitanes sa probinsya, si Madam Juby Pipilio. Ma'am, good evening, Drasimo. Welcome to Action Radio. Mayong gabi sa tanan, kag mayong gabi mada sa inyo. Salamat gid ma'am sa paghatag sa time diri sa Action Radio Bacolod dinhi sa Action Brian Morden. Sigurado ko ma'am do di man guro matago si mo ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga daw ka kontraya gid subong sa mga kapitanes nga daw natargetan gid mga kapitan ta sa mga mass gathering. Diri sa aton ma'am sa Negros Occidental, kumusta kita diri ma'am? Do kadamo gid report kay may mga mass gathering kita diri. Like mga ang lain tading mass gathering tadi kay sugal pa in mga bulang, hantog, mga kung ano-ano pa. May man sa mga mass gathering nga mga birthdays, kasal kag iban pa. At regarding sa iyan ni President na mandate subong sa tanan nga barangay captain. Siguro on my part kag on the part of the barangay captain, kung ano ang order, of course, ng Presidente, we have to follow. Yes. So kung anong order, i-follow natin because we don't have any choice nga hindi kita mag-follow, ma-retract kita. But of course, ang advantage tuod nga kadamo gid man ang positive when it comes to mass gathering nga nagatipon-tipon ang mga tao. Correct. And we cannot deny the fact na diragid ng kasugod. So I think siguro ang atong nga president, siguro fed up naman siya because ang tanan nga tao ay ari tanan sa barangay mo. So ang leader nga ang kapitan, he knows all his people. Kag kabalo sa what's going on within sa barangay. So, ang mandate sina, of course, hindi man na siguro nga mambal nga ginatargetan kita tanan. But, of course, this is also for the good of everybody. Yes. Kasi sa buong pandemic, hindi man ta siguro for the meantime, nga nag-spike ang COVID sa Negros Occidental. Kasi sa iban nga mga sa bilog ng Pilipinas, as president, of course, ibalik niya sa barangay because the barangay is the smallest society. Kag sila diri tanan ang nagapadalagan sang tanan nga programa. So ang barangay nga level, amugid ang may dako nga sole responsibility para sa mga katawan sa sini nga pag-fight sang COVID-19. So kung i-evade taanay ang pagtipon-tipon, I think maano man naton, mas stop man siguro ang aton nga
nga virus ni nga hindi ta kilala. Mm. Because kung kilala tani, we will fight them. Oh. No, pero hindi na sila kilala. Mhm. Kag kita tanan maghalong. Mm. So kung maghalong kita, hindi kami magtipon-tipon. Mhm. Kaya kuya daw, hindi ko na that is also a challenge sa amon ng mga kapitan. Because kung if we perform well, kag we perform the task, Mhm. siguro will make our barangay COVID-free. Yes, Because yes. with all the protocols, atong gid nga sa mga tao, no? Mhm. Implementar. Mhm. So, kung mag-gathering all together, may mga birthdays, may mga swimming, mga hindi wala importante nga just for the sake of fun. Mhm. I think hindi advisable to get together. Mhm. Siguro ang meeting nga may social distancing pero meeting for the benefit kag welfare sa mga katawan on what to do, Mhm. I think pwede. Wala man si President naghambal nga hindi ka mo pwede ka meeting. Mhm. Meeting with a cause. Meeting with a cause nga hindi yan meeting nga fun. Nga nagasinadya tada, nga Mhm. nagaano tada. No, so amo na ang pag-interpret ko. Mhm. So this is a challenge sa amon tanan ng mga kapitan, sa tanan nga kapitan sang Negros Occidental. Mhm. Now, this is a challenge for all of us that we have to work together. Mhm. We have to implement the health protocol. We have to be cautious Mhm. na hindi kita ang virus hindi maglakta sa atin. Because, Mhm. you know, Brian, kung Yes, ma'am. mag-lockdown kami in one purok, Yes. of course, ang city, kag ang DSWD naton, Mhm. nagabulig pagkaon, Mm. plus the barangay. Pero, it's 14 days. 14 days, let's say Kalawig. sa isa ka purok, there are 100 families. So, Sus. 100 families, barangay will be supporting. Mhm. So, team na kuha na tatanan with all our budget. Kag ang atong pagid ng atong tanon nga mabantay. Mhm. Ang aton nga mga BHW to monitor all of them. Yes. Mhm. Nga kumusta ila pamatsyag. Mhm. Kung ginakuha nila BP, ilang temperature, ginalantaw na kung nagalain matsyag nila. Correct. So it is a taxing responsibility on the part ng kapitan. Mhm. So pero kung i-minimize sa naanay inang pagtipon-tipon kay Mhm. nakita gid naton kag President observe it. Mhm. Yeah, every time may tipon-tipon, may positive dayon, may nagalain din pamatsyag. Mhm. Then, makontact trace sa dayon. So, ang mga asymptomatic, nag-positive na siya without Mhm. knowing it, kaya wala Yes. mga symptoms. Correct, So, correct. that's the reason why nga nagadinamo. Mhm. Kaya why kabalo. It's good na lang gani nga naglain matsyag mo because may paswab ka. Mhm. Diba? But ang wala yung symptoms na asymptomatic, mahambal, hindi man kuya magpaswab because Okay lang. wala man ko minabatsyag. Mhm. But then, within 14 days, dagali sa imo. And Napanglaton. then, you keep on, you Mhm. keep on roaming around, istorya, matipon-tipon, mag-birthday, mag-sing along. Mhm. So, hindi man guro insakto. Yes. So, I think that would be good enough sa aton nga mga barangay captains nga it is a tough job, Mhm. pero kung ma-minimize naton, kag Mhm. mapastop naton na, maybe na-flatten ang aton nga COVID. Yes. Kasi after that, ma-rejoice man ta. Ma-enjoy man ta. Kung wala na ta, o kag ma-enjoy ka tanan. But Mhm. for the meantime, hindi ka na mag-enjoy Mhm. because of the spikes ng COVID. Hindi lang ana, kaya daw ari siya subong nag-surge sa aton. Mhm. So, i-stop tanay ang most especially ang guwa-guwa. Yes. So kung wala man lang importante nga kaladtuan, nga importante gid to buy something para Mhm. food and all, medicine, pwede lang mapahimuyong lang ta sa aton nga balay. Mhm. I think that is the best way nga we can help our barangay. Mhm. Makabulig ka in that way, makabulig ka stop sang virus, kaya hindi kita maka-contaminate. If ever din man, we Mhm. have that or we are asymptomatic. Yes. So, kung mapabiling ka sa aton balay,
hindi na ta hindi na ta makapanglaton. So within the members, kay 14 days ko in fact, gani ko na to sa quarantine, ang mga positive nga wala sang symptoms, wala man to sang bulong. Wala bulong to, nga ihatag, just pahuway. Exercise. Just exercise painit. So, hindi bala, Sir Brian, ng kwan bala nga, maginuwa kita ya. Yes. So, for this time, hindi lang tanay magwa. I think ang president is wise enough in giving that in giving that mandate to all barangay captains. Yes. Me myself, way taga kontra, no? Kaya nakit-anta man nga dako gini nga bulig mo, no? Ang na-mention ko kay nangaling ko na targetan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kapitan because nga ti amo to ni mention mo smallest political party or ano tawag sila gani barangay damo na abi pero diri sa Negros Occidental man gakabaton kagidman nga damo gidya kay mga mass gathering diri nga daw ka do pinagusto na gid lang damo gid magyapon ma'am. Ay actually ang aton nga local government yan nagaprohibit ina sila if ever there are gatherings they are holding it sa mga beach na hindi natin makita, hindi natin ma-reach out. Pero within the sabalay, sa family, the abi nga may gathering, ginapa-check, I believe nga ang kanang kapulisan naton, nagalibot. Because we have the curfew. Like, let's say, diba si Gov na may curfew kita. So, pag at the clock of 8, ang Victorias, let's say there's a Victorias because I'm here, 8 o'clock wala na diya mga tao nga nagagwa. Because that is 8 o'clock na curfew day. So I think bilog na Negros Occidental follow that. So kung may tipon-tipon siguro na let's say ang bulang to, I think there is also permit. May permit man to actually. Oo, galing kay daw na natabuan lang. That is why gani nga hindi i-evade tanay ang tipon. Yes. So, although we have that permit and all, pero the coming together is really the beginning of all. At least so, tonight ipa-evade ka lang. At least tonight tambal ko ang ila sa nga presidente sa Negros Occidental begging them nga please lang for the meantime man lang niya after how many months gurong makabalik-balik tas normal kundi dira naman tayo magbinulangay todo. Oo. Yes, so that's correct. Oo, pero of course hindi mo na nila paghimuon to kung wala sila sang permit bala. They in as much that he want also to maintain ang balikan ta si kapitan o si board member Pepilio. Action firing line. Kay siya mismo subong nga gabi ti na nagapakitlo oy nga kon pwede lang please lang ang mga barangay kapitan naton mag-action. Dako nga task ini, dako nga challenge ini sa ila kung paano nila tuod kwanon, paano nila iplastar ang ila sini barangay kag tap naon ining mass gathering nga ini. Action firing line. Oo, sa ila sini nga area of responsibility mga kaksyon. No, grabe itod mo. Di magkapitan ka, hindi basta-basta. So, si kapitan dapat mag-create na daguro sa isa ka team or dua ka teams abi nga amo na ang maglibot-libot sa ila sinitagsa ka mga barangay da kag magpangsaway pero dako na ning bulig mo. Ma'am, pasensya gid na utod kita. Sorry gid, ma'am. Oo, nautod. Oo. Sige, ma'am. Di ang aton mga kapitan subong, ma'am, may mga aside from tanod abi patindog man isla sang grupo abi nga amo ning grupo magalibot-libot sa pagpangsaway do amo sinaabi ma'am may mga amo na tanoy sa Negros Occidental. Yes, actually ang tanan nga kapitan nagagwa na gid gani. Nagagwa na gid sa barangay kag nag-upod na gid panglibot kag mang check sa tanan nga nga health protocol. You know, Brian, halin pagsugod sang pandemic, ang kapitan niya wala na nagatulog. To tell you frankly, halin sang pagsugod sang pandemic, sino ang nagabantay sa border? Kapitan Tanod. Kapitan is there. Until such gani nga ang mga aton mga tanod gani sa Morsha,
maging tiro pa. Yes, correct na. Oo nga, just to secure the security sang tanan nga katawan, follow the health protocol, kagrabe ang risgo nga ginhatag ang aton nga nga mga barangay officials. So mabantay na sila kung may mga kuan nga mga tawo nga do mga lain da ginhawa nga hindi pwede masita, mga kig pa. So ang barangay officials nagapaumod. No, ang paumod ara sa ila. Actually, may so, kagawad gito nga napatay mo. Oo, may kagawad. Kag kung atong nga lang tawon, ang pinaka-stress nga tawo during pandemic are the barangay captains and the barangay officials. So ari kami ditanan because we fetch LSI, ipa-quarantine namon, ipadala namon sa for swab kung positive o namon na naga-contact trace kay pangitao namon kay hindi man mag-upod ang mga tawo nga i-contact trace kung sila lang hindi sila magpati. So the barangay should be there to invite them na ipadalon sila sa quarantine kay swab sila. So kung hindi man entra ang barangay, ang tawo hindi man mag-cooperate. So since time sang aton nga pandemic na 2020, 2019, ang kapitan gid ang pinaka kakapoy nabutangan sa pressure kagkapoy. Halin sa SAP na kapoy namon, halin sa SAP nga pinanghatagay, nga grabe ang mga kwan sa mga kapitan na stress. Hasta sa pinanghatagay, and all sa barangay. Nakasuhan pa. Oo, may nakasuhan kita di sa nga kapitan sa Negros Occidental, but so far napang-dismiss naman to tanan. Oo. Kaya nga aton ng mga kapitan nakabalik man. Ang wala yun dyan ang probable cause, nakabalik. So nakabalik man ang aton nga sa Himamaylan, sa as well as sa Calatrava and sa Toboso. So nabalik sila tanan because hindi sila ang kapitan. Wala ang kapitan sa nagapabor-pabor. Kundi, gina-screen kag in fact, gintagaan man sila. That was the time na ang first tranche, wala sila natagaan. So nagreklamo na sila. But then, gintawagin sila for the second kasi kulang ato balang kulang ang aton nga ginhatag. Hindugangan sa aton nga national government. So pagdugang, that's the time naman because they are not really that priority. Ang the most priority. So sila daw, medyo may ara-ara man sila. Kag gusto nila nga makuha na yun. So that's the reason why ang kapitan nang kapos ang pasubong niya, we can communicate sa 888. We can easily communicate to the national government. Most especially sa aton nga Office of the President. Sige. So right away, ang aton niyang Office of the President nagagihog gidayon. But then, kung may ara kita ng masabat kita, ang DILG ta, sabton ta, nga in accordance man sa aton, nga ginhimo, wala naman sila dayon ang ka-question. Pero at least, nami ang aton nga kay we are being heard. We have the time also to explain on our side. Sige. Ma'am, tonight you have the floor. Agdahon ta mga pumuloyo ta kay ato na-discuss mo naman nga si Kapitan Tiway na tulog-tulog, nakapa-pressure puwerte na, gakakasuhan na. So maybe it's about time siguro nga please ang mga pumuloyo ta mag-obey man ta kay Kapitan. Ma'am, go ahead, ma'am. Oo. Insakto na sa nagapangabay gid ako sa tanan nga pumuluyo naton dira sa sa barangay na please cooperate. Kay kung hindi sila mag-cooperate, ang ginabalikan subong ang kapitan. So ang kapitan himo man ta sang aton nga best. Kag ang aton nga tanan do exhausted na kita. Pag I'm sure kita tanan ang gusto na gid man sadya-sadya because nga ara kita tanan na
na free sa sa stress Priso. na sitwasyon. So, tani mako-operate lang kasubong until such nga ma-flatten ini. Kag ma-declare kita, kag maka-vaccine kita tanan. Kay we are trying our best na ma-vaccine ang tanan nga katawhan para although nga vaccine is not a guarantee nga hindi kita mag-positive liwat. But of course, may ara kita weapon nga hindi kita maayo. Depensa. Hindi kita ma-severe, may depensa kita sa aton lawas nga hindi kita magsiling nga dali-dali mapatay. Yes. Because may defense mechanism na ta sa aton nga lawas. Antibodies. Na, may antibodies na tada nga maka-fight for that. Yes. So, that's why, ang tanan nga tao tani sa bilog na Negros Occidental, si Gob nagapangayo man sang hangyo sa tanan, na halin sa babaw, hasta sa dalom, ang pinakagamay nga society, ang barangay, magbinuligay kita, kag ang pumuluyo gid, ang mugid ang hatagid wala sang kooperasyon, sang dako gid nga cooperation. Sa ini tanan, ma-achieve tani ining virus-free kita kung maghalin sa aton tanan. Sige. With that, ma'am. Follow the health protocol. Yes. Follow the health protocols kag of course, wala lang anay sa mass gathering. Sige. Ako to naga-communicate sa imo kay na through text, ma'am. Salamat gid. Oo. Sige. Thank you, Yes, man. Thank you, ma'am. Mabuhay Thank kita you. tanan. Halong. God bless. Pagi, ma'am. Sige. Thank you. Yes, ma'am. Action Firing Line. Board member mga kaksyon o kon ABC Presidenta, Joby Pipilio, ang aton sini nakaistorya bago gid lamang. Action Firing Line. Sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte to the barangay captains naton, very welcome to Madam Pipilio. So okay gina, at least mga kapitanta mas magpisan pagid sila, although nga grabe ng pisanay nga nagkahilinabo halin sa nagumpisa si COVID-19. Pero amo ni subong task nga ginpalabot sa presidente tatubangon tani. Action Firing Line. Pero tuod man bisan ano pa nga panikasog ni barangay kapitanda ko ng mga salawayon nga pumuluyo way gid nagapati kag way nagatuman sini. Bantayan man ang buli kag alimpuduhan ni kapitanda kun way gani hala nagdinumog na naman sila way gid. Action Firing Line. Ilabi na gid karon aksyon Oliver nga manog hilapit man ang eleksyon sang barangay. Base may ara da sang magkulo kontra kay kapitan kag mag-party sila da. Kag litratuhan, ipadala sa nasyonal to, hambalon nga ang kapitan mo, di way gi-check kabalo nga may-ari diya birthday party ho, nagalinagsanay, di nagahinaksanay, may basketball pa din. Action Firing Line. Damo na ablang ang mga sitwasyon, at least subong, ang kapitan ta, makapulupat na sila, kag subong nga gabi mismo, paminsan na kamuda kanong dapat nga tikang himuon yung mas temprano pa. Action Firing Line. Kaya hindi na niya kaso-kaso lang, kung si Duterte pa ipapriso, tamo eh. Action Brian Borden. Action Firing Line. Emergency meetings, kapitan, buwas sa mga kagawad, Akson Olivero. Action Firing Line. Gatinaw ganay, meeting to buwas. Tituod na, kinanglan niya na sundon. Sundon tagina. Hindi man nga bot silingon naka-mention kung nga daw kontragi ka mo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kamutod ang ara gid may poder mo. Ara kamo sa pinaka konservador, ara kamo sa ground zero sa aton sini government mga kaksyon, kamong ara sa barangay. Pero magdinawatay grasya, do jutay na lang ng inyon. Action Firing Line. Dinog lahog man lang ato nate. Mga barangay kapitan, kamo ang natargitan subong ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang natabo ini. Kaya dito sa Quezon, Abiho, 52 kabilog Action Oliver, nagdululungan positive. Kaya nga, nagbasga diring sila, nag-enjoy sila, ara. Action Firing Line. May ara ni mga joke sa social media nga, enjoy subong, lubong dason. Action Firing Line. Kaya namian ka mo sina, last 7:53, ang unang abolyada sa aton nga pagpangalaga, dulong sa aton sang Zanto. Naton karon dugay-dugay. Dungagan tang aton sini mga balita maka-aksyon sa aton nga pagpangalagad la 7:53 dira lang kamo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Manamyaw kita sa nakatutok na naton nga mga utod mga kaaksyon. Si Ruchel Fulgencio Susana. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang sa nagainom sa balay samtang gapamati sa imo. Sino to ilan names? Dapat may ngalan, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man. God bless. Salamat, gid. Ami Rivera Araman. Winston Gules, monitor ko di Purok 3, Barangay Irorico, or Recrio, rather. Barangay Recrio, Pontevedra, Negros Occidental. Si Francisca Puso Madiraso, Araman sa DC2 Regent Pearl Home Subdivision, Alihis. God bless. Si Manong John Marie Radok, naga-monitor man. Di na ni sa subong man. Ara sa kuno sa Istanbul, Turkey. Stay safe at God bless. Ara ka na danong, pagkalayo naman sa imo ba? Halong na danong Alma Agravante sa Bater, Athea Kim Iriman, say thank you again. Aileen Mijares, salamat again. Sa Alihis na sa Woodside. Romy Pasustento NJ, naga-monitor man. Hi kuno sa tanan nga staff sa Action Radio. Gikan sa Japan. God bless. Sir Alex Montesa, may gabi. Si Rena Luna Alila Ortiz, naga-monitor man. Hi lang kuno kay Mama Marcela Alila, naga-pamati man sa ni Matinion. Christina Baros, thank you, good. Milail Oligo, ginapanamyaw niya si Timay kag Monet Lubaton, kagawad o barangay Mambulak Silay. Greetings halin kay Milail Oligo. Salamat. Christine Minies Villalubos, Janet Flores, God bless. Francine Nathalie Bautista. Good evening, sir. Kumusta lang sa family Bautista? Diding Alohamiento Araman, Alex Montesa, ginagreet niya si Sir Milail Oligo, Go which Zun Elson Jr. Albao sang Phuket, Thailand, and SN-2 Jonard Ostudal sang Philippine Coast Guard, naga-monitor man. Thank you again. Philip Laurente, Arlie Biligorio, naga-monitor man sa Sunrise Barangay Takuling. Ana Mandrigos Rob Araman. Aprilin Kapitulo, thank you again. Araman si Yvonne Boyshare, thank you again. Maricel Gama Corta, Dolomite, mayo pa may pundo. Ang bali Sir Alexa, istorya kuris-kuris lang gali. Sir Bry, basi 2022 pamatuman, papogi points lang to gani. Kunuhay hala, gahara-hara sila. Igumura ano igli kwarta. Corazon Villasis Gayo, salamat gid. Ana Mandri Sugbro, wala na sapsap, binuro na lang Cativero, thank you again. Michael John Season, thank you again. Great lang EFC members, happy listening from Chato Elias. Dejan Jonah, Tron Action Bride, back to freedom na kami. Marcelo Piniafiel, mayong gabi Action Brian, kahuluya. Damo man guro bili ng ila pork barrel Amoy hatag nila para hindi sila mapahiya. Ay nako naman. Good PM sir, tuod ka sir. Ti wala gali ti ulat-ulat tontay mangita pas la kwarta ko ng panghatag nila. Empojo Campo, salamat gid. Tapos na siya kuno bakuna. Bati ka very good. Congratulations. Sir Alex, Sir Bry, kung wala na available nga bakuna, ipabakuna na lang na anay sa ila ang vaccine nga para sa HIV. O kung di gani, dengue. Bisan ikaw guro sir, hindi ka magpabakuna sinay. Ann Villa Viray, Dejan Jonah, ang new campaign sang gobyerno Europe subong parte sa card vaccination na if madula mo card ko, pwede ka download sang imo recard. Kag amo na lang na ipakita mo sa scan. Jonah Pirate, kilala ko ni. Jonah Piratero, ka David, naga-monitor man, God bless. Wilma Gregorio, nagalantaw sa mom from Queen City, Manila. Kamusta na lang da family Gregorio, Barangay Pandanon, DSP. Leda Zamora Yamagishi, naga-monitor man sa Tokyo, Japan. God bless. Romel Tulures, Action Bry, si Presidente Duterte daw wala to pahaw, pero may lang pokpan mga kapitan ta. Mga general daw, kuring man lang gabas. Jose Caltorilla, salamat gid sa pagmonitor. Si Nice Moralize Pabol. Ano ni ngalan niya naman? Action Bry, may gabi, shout out lang na family ko
si Mama Neneng, Papa Edwin, Manong Ilarde, Manong Nonoy, Manong Eddie, Manang Michelle, kag Elvin, kumusta na kamo da tanan? Nahidlaw na gid ko sa inyo sobra, palangga ko gid kamo tanan Aksubray. Salamat gid, no? Always gid ko gapamati sa inyo, Nicel Morales Pabol. Ang true name ko Aksubray. Yes, sige. Si Dali de la Torre Lupez, good evening Aksubray, tingala ko man sa Punta Taytay, lapit lang da Barangay Hall, pero ang tao sa Roma kag Villarosa, pertik damo sa Domingo. Gani man. Tis Kapitan de Joby Monares Araman, Lito Secundes, thank you gid sa Riyadh. Tong Boran Tuario, Aksubray. Diog lang great Kapitan Edgar Tuario sa Barangay Lalagsan na Castellana, wife niya si Rhea Tuario, apat nila ka mga anak na si RR Aming Princess, kag Zeya, si Sabilia Arte Condominiuma, guard si Noel Palma, kag ang guardman Sulweta, kag Alejandro alias Boy Mulases. Kumusta sir? Bago ka lang naka-chat sir ha? Busy ged. Didara, good evening Subray, gamonitor gid kami sa Panamyaw Alihada Timplora family. Vanessa Mayo, nagamonitor man sa Minnesota, thank you gid, God bless. Chris Mark Panerio, thank you gid, pa-shout out kuno sa Barangay Kudkod. Taga Kudkod, taga Tuyay yun eh. Barrio Garay, good evening Sumbray, monitor always Barangay Pandanon DSB. Tamyaw lang si Boy Butsoy, B-Boy Tagoy Bongbong. Lito Secundes, implement gid ang protocol sa bawat barangay para sa tanan, correct? John Vicente, good PM, great naman family ko, Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Ten Suarez Giking, hello Sir Bry, good evening, check attendance lang kami dire, Cityville, Stepania, Sir, always overnight, God bless. Sige, balikan ko karon ng iban ha, marelax lang ko, 801, pakishare lang. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1.
ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Las 8:08 na. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, manamyaw kita maingab ilang sa Kainday Plaza. Si Nathan Borromeo. Good evening, Sumbray. Good to hear ka Senate bill na to amend the honorarium of some other barangay officials. It is a privilege to them. I hope Senate will and House will amend the qualifications to run in that position sa barangay worth man ang ginasweldo sa ila. Based on my observation, some other barangay officials wala man ga-function, hulat lang
honorarium. Good evening sa taga-barangay, sa barangay Panakyaw, Isabela. Lag sa Borromeo family, kag sa akon mga students sa STI West Negros University. Oo, tsakto ginatuon, no? Sa mga panahon nga ini, abi, nagahilapit ang eleksyon, magbuto man kita sa mga public officials nga inang ma-serbisyo, gidla. Action firing line. Di kay hulton lang niya kung sano ang 15-30 o kung sano ang sweldohanay kag honoraryo. Dito siya pakita. Action firing line. Tapos magbululuto man kita sa mga public officials, labi na gid sa mga higher position, abi, sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Dito magbuto Action Oliver nga tuod damo sa kwarta, kilala siya, butuhon mo. Pero bisan pagsulat sa ngalan, doon ka budlay magsulat, butuhon mo pa na. Action firing line. Huwag naman na underestimate ang iya sining ability sa pagserbisyo, pero dapat minsan kuwan man bala. Kadamo sa nakilala na nga nagapululongko subong konsihal, councilor, kapitan, kagawad, mamanabla. Kadamo-damo sa mga gwa-gwa di. Kung kisa, tapos eleksyon daw, bisan pagtango ganito, kapoy na. Pero sang eleksyon pa lang, bisan nga daw kahigko sang imo kamot, mga musta na. Pagkatapos, eleksyon nga nagdaog na, huyo ka na sa ila. Action firing line. Ina nga batasan sang isa ka opisyal, in short, binastos Action Brian Warden. Action firing line. Nalagilang bala maki-update kita maka-aksyon sa aton sinitalakay kadagam ang river o Consumag River maka-aksyon nga ginaligarti pinang utod dira ang mangrove dira kag may reclaim pa ni engineer Andres Taculod mga ka-aksyon. I understand ginpapanaogan ini sang cease and desist order ni attorney Joselito Bayatan to stop the operation tukol sa pag-confirm sini sa aton mga ka-aksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang nagauyat sang Committee on Environment dira sa konseho si Councilor Carl Lopez sa CL. Sir, good evening. Ay, mayang gabigit. Happy evening sa inyo tanan na Action Bright. Salamat gid sa time, sir. Again, i-confirm na namon na ang CDO na papanaog kahapon pa, sir, no, against reclaim or operations dira. Yes, so ang ginano naton nga unan ang aton nga konseho nagpasas ang resolution requesting gani ang aton nga city mayor mag-issue sang bagi sa city legal sang isa ka CDO na amo na implementar naman gid nahatag nato dito sa kay Taculod Enterprises kay Engineer Taculod. Muna. So ang ato naman nga ginhimo sa aton komitiba, no, kung digin pa investigar naton Action Bright, nabalaan naton recently based sa aton na mga findings nga ang supposedly, no, dira na sa total area na nga gina-cover sang Taculod, Mr. Taculod, halin sa Pahanukoy, supposedly ang area nga ginalisya halin sa BFAR. Ang BFAR na namin sina Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ina siya kahin siya, under na siya sa mother unit niya na Department of Agriculture. I see. Anong sina, supposedly, sa una, according kay Andy Taculod, no, sa nga akong istorya siya sang Friday, sang Biyernes, sang isa ka semana, nagambal siya nga may ara siya sang kontrata nga lease nga ginatawag naton fish fund lease agreement. Kaya ang BFAR ang iya ginakaptanin niya mo lang mga sa mga isda, mga area sa mga mananagat. Okay. So, however, as of today, pa-verify ko kagapon, kagsubong, ang mga records gid sang BFAR na sa akon nakita subong sa information na halin sa Manila kag of course ginapavalidate ko kagina sa Bacolod nga wala na siya sang actual nga existing na contract na exist. Kumbaga wala na siya live contract. If ever may kontrata siya, nag-expire na ini siya sang 2000 basta 2006 or even later, no, basta expired as of this 2021 why na siya yung kontrata sa BFAR so na meaning, muna ang so meaning gin-apply ni sir mga early 2000 pa ni nga mga tuig may mandugay na ni kay maglain-lain nga mga tao nga nag-apply mo. Kaya ang last sabing under sa name bigyan ni Mr. Taculod
or any other name for that matter, why nasubong sa existing na may ara ta nagarinta. Okay. So kung tanawon ta dito subong, kung why ka na rinta, dapat hindi ka na dapat bra. Unless nga may ongoing negotiation ka or ngay ara ka mo nga ginpirmahan nga kontrata nga why ta kabalo. Basta as of the records nga gin-check naton subong sa ako mismo, no, pagi sa mga contacts naton sa Manila kag sa Bacolod, wala existing contract na. Suliton talang ano to nga contract ni sir, ang list niya sir? Ano to gani sir? Partisa? Supposedly under sa BFAR, ginatawag na FLA, no, FLA for short, which stands for Fish Fund Lease Agreement. Meaning, ang Fish Fund Lease Agreement na ang propiedad or ang property or ang ina nga lugar, ginapanag-iya sa gobyerno nasyonal. Meaning, under sa Department of Agriculture. Ano pa ang pumuluyo, pwede sila mga pribadong tao, pwede magrenta. Pero kung ang renta na ga-expire man na, kung hindi mo pagirin yun, di kung di-expired, why ka na dapat sa ina nga lugar. Galay pamangkot. Unless nga request mo nga extension. Yes. Ang pamangkot, ito ang renta nga nabutang to stated dito nga mga reclaim ikaw dira sa sumba. Amo man ang pamangkot hindi na ina pwede. Ang area naman nga dito nga gin-reclaim niya, supposedly, no, sa nakita naton nga ginasiling nga gina-reclaim, posible nga part siya sa BFAR kag basig may part to sa DK. Wala nakasulod gid ang akon nga mga staff kag ang DNR na magtan-aw dito sa eksaktong nga area, no. Pero anungod sa mga nakita sa DNR, ang area nga nautdan sang mangrove iya ka DENR nga FLA. Ang sa DNR naman ang ginatawag sa naman na iya Foreshore Lease Agreement. Muna. According naman sa records na nakita ni CL, wala na sang existing na lease contract man. So daw expired naman ang iya man to nga kontrata. So why katabalo nga gitsigi nga nagsigi siya construction nga wala man siya sa existing nga lease contract. Amo na subong ang aton nga nakita, no, the latest nga nakita nato na sub today. Okay, after city councilor nga may nakitaan kada nga paglantaw mo foul na ni daan, violation na, may CDO naman. Anong next nga step sa imo sini nga office nga ginhimo subong councilor? Ati, ang akong tani, mga nawag ko tani isang public hearing pa kay ang barangay may resolution na gina-oppose nila. Ini mo na ginapanumdum ko pa kung kinanlan pa na kay nag-cease and desist order naman, no. Amo nang isang nga ginatunaan ko subong. Kung bala mamati pa sa other sources or pwede nakita ka take the necessary measures nga according na sa layi. Yes. Kay anong mo na sang Friday nag-request ko tani nga maistorya lang nga hindi na ni, you know, kung pwede na tani idalon lang itanan sa ambal kag medyo saan kung paano. However, nakabaton ako personal niya nga text nga nagsiling siya nga hambal sa iya legal advisor, iya siguro abogado nga hambalon na lang ang duha ka kapitan nga gapangayo bulig sa akon nga sakto na lang niya sa korte. Kasi ko ay kung ni choice, kung may legal advisor siya, hindi siguro gusto mag-istorya. So ang matabusin basi we will have to take the legal way na lang para protektahan ng aton nga mga mangroves, ang dungan manggat, kasi ang BFAR, kag DNR, may legal team nga ila, kung ano man ang ila nga gusto ni mo, hindi ako makahambal sina action try. So ang ako naman niya nga ginatuntan-aw subong, gusto gid ko ginambal ko na sa DNR kag sa BFAR nga sikuti. Kung ano-nano man din niya nga akon man ang anong desisyon sinata na gusto ko ma-rehabilitate dayon naton makatanom kita mangroves, makadugang da kung ano may kung ano pa nga para mabawi ang ginpang-utod nga area, no, nga roughly ara puro sa mga estimates ng DNR is about 364 trees or about 2,000 square meters or 176 cubic meters nga kahoy kadapos na. Dako lapad-lapad na. Kalapad do. So daw ang kalabaon daw 388 meters. Amo tong ilang tapos ang kalaparon daw 15 kalayo no kadako. Lapad gid. So amo na subong nga akon nga ginapanumdum dati nasiling ko iyan na obraya sang BFAR DENR. Ang iyan naman niya sang syudad nangayo kita report sa mga kalain-lain nga departamento para mabalaan naton kung baga wala magid siya mga lisensya. Pero sa nabalaan ko na, wala man gid siya mga lisensya per akong personal checking. Why sa lisensya kag mismo sa akong pagpamangkot sa iya, nagambal man gid siya nga on process pa. Siling ko tikon on process, that means wala pa.
Nila kung may driver's license ka, Na-process pa. nag-apply ka na, gina-process pa, pagdakop sa mo sa pulis, wala ka lisensya, hindi ka Why kasi ginaya? na on process ang lisensya ko. Yes, Nila, yes. wala Dakop ka ka ginaya. lisensya. Very Amo to nga short bago ginaya. siya, kasi ko tani din ta mag-cease and desist order, i-cease ng verbal na lang, ma-agree na lang tanga, hindi ka na mag-operate. Stop on yung construction, pending investigation sa Kakon Committee. Yes. However, lain ang iya gusto, amo na may lain ang nag-advise sa iya mo. Amo na, subong ang aton nga nalabutan nga, hopefully, masave na pa nga hindi na masigiutod ang iban nga mangroves, kaga sa mga dinalain nga inadlaw. I'm sure nga matagaan naton importansya kag atensyon nga makaano gid yan. Ang DNR for sure masugot gid na no na mag-jointly mag-conduct kita nga makatanom daliwat, fundingan nila, and then ang DFAR amo man nga ma-safeguard man ang ilang mga properties. Amo na subong action Brian nakita naton within the next week siguro magkalatabo. Timayo man, Councilor, kay halin sa imo sining nga office nga nag-investigate subong kag ang City Legal Office nagpapagwa naman sa CDO daw tingo ba ng pwersa against the kulod. Actually, gusto talang palabot sa iya nga way tiya against the world sa iya nga ato landi ang husto-husto lang sa dunang manggad ba lang aton na Councilor mo. Amo man na ginalagas tadi. Oo, that's why ang unang nga hambal ko gani siya nga istoryahan talang ni pila nagsugot man siya, nakibot nang ko nga over Saturday or Sunday nag-text siya sa akon kasi pa gani text siya. Nga mo ng advice ng lawyer ya. Kung magambal ka nga take the legal, I will answer in court, meaning is file the case Yes, yes. Na nga tani hindi man amo nang gusto ko. Nga tani istoryahan ta lang ni kag kung nakasala ka apologize kayo kon ta lang. Mo man lang nabuligay na lang ta kay actually ginambalan ko siya no in the other side of the picture naman action Brian. Nanlian man ko sa ani sang iya nga ginahimo nga gina-enhance siya tani or ginatagaan ginimo tourist attraction ng aton mga dungan magdaan. Tani mo kung wala lang tani pang-utod, gipangitaan niya lang way nga gibla. So i-trim lang da or hindi lang pagpang-utdon. Parang nami ng educational happy ko nga pagkabalo ko nga may ara siya sina nga programa. Yes. Nagasubuan lang ko, ambal ko siya subuan lang ko nga nang utod kagit. Initially, ang balya, ay man ko no. Then later on, ako na nakita natin otherwise na. Sige, ang mga plans mo, sir. Forward. Ang mga plans mo, sir, nga mag-replant to, sir, if in case matigayon, maupod ko with you, sir. Matanom ta to, mangrove, sir, kaluluoy sa lugar. Kaluluoy, gid. No. Anong tagid i-rehabilitate na natin, minuon ko na priority for the next how many months na nabilin sa akong termino. Nabilin nga mahambal ka nabilin kay mapapili pataliwat gani first term pa lang gani di ba? Ate kasi I mean for this term lang nga na-terminotan na nabilin if ever nga ang mga pumuluyo gusto pa kasi kita hindi na pumuluyo hindi tanay na pag i-focus subong the problem at hand anong nahimo ta given the last how many 100 days. Yes, correct. Let's make the most out of it. Sige. Sige. Ang imo bing so nagtik sanay naman kamo kay istoryanay naman kamo ti goods na to sa court na lang so far ti amo na lang. Imo na lang nga bing panamyaw liwat sa Bacolod non Councilor. Go ahead. At tiga pangabay lang akon gyapon sa aton nga mga pumuluyo nga aton termi nga ginambal nga nami kita ni mo tong ambal ko kay Engineer Takulod nga ko hindi ta sa diaway mag-upod dati kay isa lang tas Bacolod magbinuligay lang ta. Gabay pa lang kita man datanan kung ano man mga dulo diferensya labi na sa pandemic patapos na ni magbinuligay na ta kag hindi na ta magpasaway magsulod kita sa mga hambal sa aton nga gobyerno social distancing mga monabla kag magpa-vaccinate gid kita tanan. Yes. Dalagi lang na ginutod ya sang linya tayo. Action firing line. Nagiging mono ta siya, no? Anong mono ta siya nagpa-vaccinate kita tanan na nakapabakunan. Way panis lang guro madala sa vaccination, no? Mga konsihales naton. Check naton magkuton ta nang sabi. Alas 8:23 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Amat-amat lang ang ining tikang ginahimo karon sa aton sining gobyerno. Sir, go ahead sa imo, sir. Nautod kita, sorry gid. Sige. So ang aton man lang nga suportahan gid naton ang aton nga local government, ang panawagan sa aton national government nga obuligay kita para matapos taning pandemic kasi then gid naton nga ginahambal nga importante gid bala nga ang aton dungan manggat protektahan ta gid na kay dira nakasalalay man ang aton nga mga mananagat, mga fishermen kay kun yung aton mga baybay
di damo sila makuwada. Kung may mga mangroves, makaprotekta sa aton sa mga bagyo. Tapos kung limpyo man ang aton nga ginalungan na netipigan naton ang aton agriculture, na environment-related man, at damo sa mga vegetable, mga utan nga makaon, kag damo mga prutas, damo kita makuha dira. No? So, kabay pa nga panawagan si C.A. Lopez, nga inyo chairman sa Committee on Environment, nga tipigan din nato ng aton environment kay ara gasunod-sunod din mo kung kabalo ka action drive kung protekta kung maayo naton environment wala damo basura hindi damo baha kay tungod wala ka sinupon na tanan no? Pagkatapos kung way mga basura wala sang gaklag wala man sang masado kadamo insekto nga mga dengue nga mo man ka gatag sa aton sa masakit kada mo man ako ng tubig mahigko ang mainom naton at pa sa masakit man tas na may LPM ta kad kung ano-ano nga mga masakit so kabay pa lang salamat din sa paghatag mo action drive ang akong panawagan lang ate let us ng perniya God, love, and progress. Ang Ginoo lang, igugmanay kita, kag mag-isa lang kita para sa aton na kauswagan, sa aton panwa nga bakodon. Salamat. Yes, sir. Bright. Good evening, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Okay, CDO, kag ang initials nga mga inistoryahan na mga kaksyon, amo na ang magambal kita CDO, stop operation. Anyways, try na nga na boton si Barangay Kapitan Raddy Carmona, abi. Anong mahambal niya, dire kay siya gining una-una nga naghimo sang tikang kag nakatukib man sa situation dira sa Sumag River mga kaksyon. Action Firing Line. May ara na sang CDO meaning stop operation pero pamangkot nag-stop gid bala. Di dapat sundon ta ganang gipapanaog nga CDO gikan sa syudad sang Bacolod. Action Firing Line. Pending for investigation mo, no? Mayo man tong plano ni Councilor Carlo kon matigayon inibing nga ma-stop na dira ma-tree-planting kitaliwat, ma-replan kitaliwat sa nasambit nga lugar, mga kaksyon para magbalik ang katahom kiti lain giman to ng sistoyma niya da. Action Firing Line. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have Sumag Kapitan, Sir Rodney Carmona. Sir, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, sir. May gabi mo Action Brian, no? Kasi talaga pala mating sa Action Radio, may gabi. Before sa imo, sir, na interview ko na si Councilor Carl Lopez, tigin confirm niya sa aton nga may CDO na ang inang lugar nga na again reclaim or gin panapas nga mangrove dira sa area sang Barangay Pahanukoy, Sumag River. Anong reaction mo si Sir kiti ikaw gini ang author sang tanan kun nga ang natukiban inang sitwasyon dira, sir? Siyempre, nakalipayin namon na ako, no? Kag tanan nga population Barangay Sumag, nga gitagaan si CDO, meaning ang ginapauntas na mga construction tanan nga developing danay, ang talagang investigation. Siguro, una pa lang yung bikang, para mabalaan na kita kung ano kita ang kasaysayan sila nga lugar, no? Ito nga develop nga wala sa mapilis patita. Pero sir, sang kahapon pagdagdag sang CDO na-check nyo to liwat kung nag-stop gibalang operation o kung waay, sir, Kapitan, sir? Actually, mga 4:30 PM gapon may nanawag sa akon sige obra sang ilato nga mga heavy equipments kung may gadulong mga truck dito. So tinawgan ko na yun, no? Ang CLO dugay at nag-abot to sila, so napatian ko lang may isang truck na lang yung pabalik ta, wala yung paula, ibabalik yung illegal. Wala na paula. Wala lang kay 5 PM na, basi tapos lang ilang obra na ito. Today, sir, naka-check ka mo liwat na balikdan mo to. Pasinsya, sir, kabalo ko sako ka, pero ti sa mo ni guro nga panahon, guro do way manuntat, li mo to kap na. Actually, matadagin na pa monitor na to, nga daw way ito may nasobra. At sige, operations to nila, hindi pa lang mga enforcement unit pa, magandang ito sa lugar, no? Nga may CDO kita nga kapitan. Okay, si Carl Lopez, si Councilor Carl, nagabulig man, investigate man sini, and amo tong una, ma-file sang case ang Senro, batok siya with you upod ikaw bilang complainant. Kumusta na ni sa mong update ni sir na hitso na niya? Actually, may mga ba kami, mga tikal pa rin moon ay naisuran na kimakina sa abogado namon upod ang sindrotis nga ang amon nga
akusasyon ni Makuro lang naman. Kasi kung dali-dali on na basi mag-distribution na sa korte, no? Solidify ito naman ng mga documents. Maybe mga next week mag-file naman. Hindi nga week na po siya na parang mapilis, no? Sa restaurant na ito sa Sigro Chief, ito na naman nakita nga daw mapilis, why na siya mayara siya sa unang fiscal lease agreement na inaprobahan. Pero nag-cancel na sa 2015. Expired na kuno to. Expired na sa 2015. Oo. So, ginaplayan na liwat, miscellaneous lease application. On process pa. So, on process pa. Sa PPA pa lang nakalatag certification. Nakalatag certification ng PPA pa lang. So, meaning ang process ni gali, damo ang magyan niya. PPA, PRA, DPWH, DOT. After na sa inang ahensya, nagpo sa barangay, sa may LGU. So, damo po yung process. Nagbabalik sa DNR for approval. Ang nagawin, ara pala sa first base, yan ang iyang develop na. Yes, ato pa lang to sa lamisa, gali, way pa to. Kabudlay. Anyway, sa Kap, tiya mo na, amat lang niya. Sulito lang natin, kasi nag-monitor sa buong si Engineer Takulod bala, no? Kag basi may mga misinterpretation diri. Ang ato lang naman ang gapangita kita sang legalidad ba lang mo. Why naman sang iban pa Kap, ano? Rodney Kap? Amo na gani nga sa mula pa lang kung nag-lay down sa mga pagpili siya, naistoryahan ni Way na ni, maistoryahan na ni mas kapila na ang pagpabubo sa suba. Okay na kami. Iti development na mo. Appreciate ka na ang iyang pag-imo sa resort. May mula tuloy sa attraction sa ulihi. Galing at the expense of the natural resources na natulutang manggad. So, doon mo na wala, I hope nga protetahan na ganyan ato nga mga dulang manggad. Ang imo sining palabot liwat sa pamuluyo sa barangay Sumagkap kag sa Bacolod, daga monitor sa Go ahead Kap. Kaya siyempre sa mga sumaganon, ang atong pinagpikigaway, nagatag na ito ng city mayor, city legal siyang cease order, wala na gini. Kaya kung si D.O. mo, tatang iya lang pag-ubra, nagmapremiser lang. Wala na kung nalogig. Ayaw, bandayan yung man, supatahan yung man kami sa inyong alihok mo. Kaya para yun sa inyo tanan, kung pabayaan na lang ang inyong masulunay, ang inyong mga opisyalis din. Kasi kapitan ka mula ng council nga nagpabaya lang sa ina nga obra, kung nagbilahan na sa mga kaluluhoy, mga pumuhi agad, no? I hope masumurahan agad kami dira. Salamat man Kap sa mga time kag sa pagsabat pirmiya sa amon sinihinon anon si Mamabuhay ka Kap. Good evening. Thank you Kap. Maganda. Okay, ang interview naton kay Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumag dulong sa aton sang D3. Amat lang first base kuno kung siya pananawan pa mo siya okay na ni. At least na-plastar tanan. And next week basi makafile sa sang kaso upod sa senro atong pagpangutod violation sining mangrove mga kaksyon. Las 8:32 pabalik naton dugay mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad di talakayon tanaman ang iban pagid nga isyo. Pero dali gilang action Oliver Carrio DTX 5. Maayong gabi lang kay Madam Maria Rivera Morayama. Sir Bri, good evening. Watching from Japan. Ask ko if my first dose pa
nga available akon mama kag papa ayawan balik-balik SM kag Ayala second dose lang kuno available. Subong wipe pa vaccine nga nabilin posible ma'am daw na ubos-ubos na siya. Si ang ginabilin di subong preparation for second dose na siya. Waiting pa subong ang Bacolod kag Negros. George Gargasiran, good evening Sumbray. Okay, gid nga dakpon ang violator. Pero basi, good for 15 days lang. Do abot mong galaw ha. Vanessa Mayo, also quiet, hambal niya. Noel Palma, good evening sir. Watching from Bilye Arte Condo, mga guard o pod kay Tuario Palma Zulweta kag Boy Molases Bugart. Thank you again. Otay Benedicto, Tamyo lang, Norbing, Hinobata, Arilang Comonitor, Victorina Heights, Mansilingan. Renato Tanyuan, Aksumbray, great ko lang be happy listening kay Ervon, Hinobata, Lorimar, Magwad, Sulitanyuan, Rodelo Parcon. Victor Tugap, Aksumbray, good evening, shout out lang sa Tugap family, kag kay Cora, sa Barangay 30, Lucena family. Norman Tabares Hamosin, diri sa amon ang kapitan wala gidya function. Amon ang angay kwadon dayon. Dakpo ni Duterte. Tita Stella naga-monitor man, no problem ta. Krusada ta ini, no? Mike Lawrence Esperagosa, good evening, Action Bray, monitor ko Barangay Alihis to Revelia Family, thanks gid Action Bray. Sige. Si Sir Noel Omania, good evening Action Bray, monitor lang kami Rochelle Trico, Wilmy Iladon, kag Omania family sa Laura Pacol bago sila mabuhay ka. Salamat. Nagamonitor man sa si Anita Puentevilla na tamyaw ni Sir George dira sa Corazon, Olarte, Santa Culing. April Banaag, Action Bray, sir, good evening, watching live from Taguig City, more power, God bless. Si Rodji Bosaing Tumayan, nagamonitor man, great ang family Tumayan kag family Guarte, gamonitor din sa Purok Punay, Mansilingan. Si Sir Tuario, ginagreet niya ang mga kakilala niya sa Mansalayaw, La Castellana, si Joven Panes Chay Biring, Tatay Rene kag Nanay Angging De Leon, Tunonoy kag Sam De Leon kag Choy Noel De Leon. Salamat. Chris Mark Panerio Araman, si Bernard sa Rimotigi Clarion. Taga Natuyay lagi ni sila, kaila na ako ni. Mga Clarion taga Natuyay gunin, no? Shout out pag kuno kay Chris Mark Panerio. Kita mo minus, no? Chris Mark, ano pa usa? Bernard sa Rimotige Clarion Bernard, susulit di ay. Noel Omania, pakilala na kay dali na lang eleksyon. Richard Diet Pacheco, monitor man, nagpamati. Si Rashem Marhin Enrique, Rapido Hala Castigo, purti maningangalan niya Indesero. Good evening, Sir Bray, kapisan sa ilamang utod, nami pang-utdan sila tumoy. Virgil Pinda, nag-monitor man sa Silin Home. Shout out lang ko no si Rusland Bison sa Calatrava, San Carlos. Salamat kay Action Bray. Sige, and your family. Tima, relax ako kadali. Dala ka mo ha. Paki-share lang sa aton siling live para maglawig kag magdamo. Pagina. 837. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Si Harry Roque nagpalayag nga bawal ang self-swabbing mga kaaksyon, no? Tibi naga-self-swabbing daw. May naga-swabbing, dagro may ideya malang sa sa medisina kagang ila sila nga trabaho medical. Action firing line. Gali kay ang nag-self-swabbing iya nga nagsikat sa viral, nagsikat ang video niya, nag-trending ini siya. Ang supporter malang Action Oliver ni Presidente Rodrigo Duterte nga si The Bad Boy Robin Padilla. Action firing line. Sagi niya katuslok ang ilong ni Action Oliver, gaswab sa gali. Tige, ambal ni Roque, sanugay ka mo self-swab da. Oh, inyo na naupo da. Action firing line. Ay, kakaladlawan man sistema ni sa administrasyon ni man. Sige, ilang man lang bata-bata galing sa nawayon na sagi papangdalahig sa iban. Action firing line. Ariyo, ang dami gid nga bulig sa aton sa Ikaw Galingon. Amo iya, Action JM, ang dito siya, ang Evergreen World Cup. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano ba... Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palangga mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag anong kalintangan, responsable. Tamiyaw talang sa mayang gabi si Sir Noel Amar, ginagreet yaman ko si kumpare niya Boy Yolingo and si Rayboy Alunan kag hinablos niya nga si Taboy Derla mga kaksyon. Si Nanay Belen Salao naga-monitor man. Sige, ang iban pa buwasan naton kaya walang alang naging oras naton mga kaksyon, ano? Arlang isa ho kay Balya pamati gigil sa aton subong si Irvy. Salamat gid sa pag-monitor inday, no? Dira sa may Kadivida Smith. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, upod sa pagos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong. Station Manager sununa magbanwa sa technical side we have Aksyon Oliver Pason. Aksyon JM by kinangaton sila nga IT expert tonight mga kaksyon, ano? Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid maghilibati tabwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.